Panibago nga patient under investigation sa Negros Occidental gindala sa Provincial Hospital ago ni quarantine. Klase naman sa Banwas ng Lakaselia na kanselado subong adlaw. Yaring balita nga itong gintutuka. Isa ka babayi sa Lakaseliana, Negros Occidental, yara sa 30 anyos ang pangidaron. Nagaling sa the Netherlands kaya nag-stop over sa Hong Kong Airport sa Enero 21 ang panibago nga patient under investigation sa Negros Occidental matapos makitaan sang flu-like symptoms. Siya sa private hospital sa Bacolod. Pero paan, susubukan nyo ng nakuhaan sa sample. Tapos mahuwas, ulat na lang kami 4 to 5 days for the result. Subong adlaw, suspendidong klase halin preschool tubtub tertiary sa tanan nga pampubliko kag pribado nga bulutuan sa Banwa. Test for next week. This today, pag-announce ko lang sa mga schools sa parents, depende po sila na ang naghahinanap, pag nag-asipon, ay punggan na lang mag-eskwela sa lunes. Samtang, isa pa lang sa 8 ka PUI sa Negros Occidental ang nagnegatibo sa nCoV. Ginapaabot pang resulta sa mga PUI gikan sa Research Institute of Tropical Medicine. The BCPO is part of the task force, and anytime we tell them na, oops, we need to track this person, these people down for forced na evacuation. Pasalig naman ni Tanya mga 6 ka PUIs nga admitted subong sa nagkalain-lain nga hospital sa Bacolod ang estable ang kondisyon kag wala sang dapat ikaalarma ang publiko. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.